Mga kapusong 11 anyos nga bata nga lalaki ginaaligar nga gintuyo nga i-abduct sa Dumangas, Iloilo. Kapulisan ginapadalman pa ang aligasyon. Si Julius Bilacaol nakatuto. Makitaan pa ang kakulba sa nawong sang 11 anyos nga bata nga lalaki samtang gina-interview sa news team. Kaangot sa ginapatihan tuyo nga pag-abduct sa iya sa Banwas ng Dumangas. Lunes ang hapon, Pebrero 17, samtang nagalakad pa uli nagikan sa eskwelahan. Ini kuno ang gindulugan sang duha ka motorsiklo nga ginasakyan sang 3 ka tawo kag gintuyo dakpon. Nagdulog sila sa likod ko kaging awidan ang bag ko ing butong. Nakapanginpadlos ang bata kag nakadalagan padulong sa talamnan. Apang ginlagas pa kuno ini sang 3. Naguntad lang ang mga ini sa may nakitaan nga tawo sa direksyon nga ginapadulungan sang bata. Nakita nilang nagbantay bibe, nagbalik sila ko. Ang amay ni Toto, nagalibog ang ulo kung nga mayara sa nagtuyo magabdak sa iya bata. Wala man ini sa matudlo nga rason. Kalaan man ising ko kung natabo to nadakpan. Ang bata ko kung ito pang taon. Sa karon ginadulong na kag ginasugat ang bata sa iya eskwelahan. Ang barangay naman, nagbalay sa schedule sa mga tanod sa pagbantay sa palibot. Ilabi na gid sa mga oras nga nagapalauli ang kabataan halin sa eskwelahan. Nag-coordinate kami sa mga teacher, sa parents, nga ang kabataan nila, nila, subong alungan nila. Nakalabot na sa Dumangas Police ang insidente. Padayon naman ang assessment sa mga aligasyon sang bata. Ilabi na nga wala gid sang saksi sa insidente. We cannot yet construe ang iyang mga senaryo kag ang mga statement niya to verify kung if it was abduction or if it was basic na grupo. Nakaschedule naman ang bata nga ipaidalom sa intervention sa Municipal Social Welfare and Development Office. Samtang ginaimbestigaran pa ang insidente, nagapanugyan naman ang kapulisan sa mga eskwelahan kag mga ginikanan nga mangin alerto. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.